nagdangat na sa 12 ang patay bangod sa paglaslas ang bagyo Basyang. Suno sa pinakauling data sa Office of the Civil Defense. Suno sa OCD, siyam sa mga casualties ang na-record sa bayan sa Northern Mindanao kung sa diin. 4 ang napatay sa landslide sa Cagayan de Oro City, 4 man sa Lanao del Norte, samtang isa pa ang napadayon niya gina-validate. Na-record man sa Caraga Region ang 3 nga napatay bangod sa pagkalumos, 2 sa Surigao del Sur kag isa sa Agusan del Norte. Suno sa Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration ukon pag-asa, ang bagyo Basyang ang naglandfall sang 5 ka beses. Nagdangat pa ini sa tropical storm category bag-o naghina bilang low pressure area kag natigayon nga na-dissipate. Suno naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ukon NDRRMC, nagdangat sa 30 ka barangay sa rehiyon nagdangat sa 30 ka barangay sang Caraga ang ginbaha nga nakaapekto sa 64,360 ka mga pamilya o kung halos 232,550 ka mga individual sa kabilugan nga 517 ka mga barangay. Sa karon, ang Department of Social Welfare and Development o DSWD ang nagapanghatag na sang halos 27 million pesos worth sang humanitarian assistance sa mga pamilya nga apektado sa bagyo sa bilog nga pungsod.